Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na sa aton sa nga pagpangalagad. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para manantanan, senaryo na kita sang panahon, mga ka-action. Check na to ng Provincial Disaster Management and Program Division tonight kung kumustang palibot ta. Medyo kanay-kanay si ulan, nagpulop ang paang naman niyang palibot naton, mga ka-action. Sa linya naton, Sir Dave Quahaw. No? Sir Dave, may nga gabi sa imo. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Hunyo 19, tuig 2020. Intertropical Convergence Zone o kon ITCC, nag-apekto sa Southern Luzon, ilakip man ang Visayas, kag Mindanao. Ang Metro Manila, Bicol Region, may Maropa, Visayas, kag Zamboanga Peninsula, makaagom siya mag-alumo na kalangitan, inipag-opdan sang laptang pagtupa sa ulan, pagpanago o pagpangilat, dala sang Intertropical Convergence Zone. Ang iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagon man sa kasarangan nga panahon, luwas sa malagi nga pagumguom, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, gitna syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa lamin na si or na bagat na nakatundan, naga-impluensya sa bugsan sang probinsya, karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, makanay-kanay. Dave Quahaw sa Provincial Disaster Management Program. Good evening. Sir Dave. Sir Bry. Bisan di ko doktor, bisan hindi man ko ano, probatsagan ko ginagapis lang ka Sir Dave, ano? Gani, sa muning kilima, balaw. Ako na 2 days pala nakabawi-bawi, ah. Nag-sipon man kita sa nagligad man ngadlaw mo. Oh, Gani. Korte nga pagkambyo sa nga klima. Anyway, Sir Dave, salamat mayong gabi. Thank you, sir. Kag mayong gabi man si Mr. Yes, sir. Amo nang lakat sang panahon maka-action matulot tawhay diri sa aton wala sang LPA way man sa kunanaw nga bagyo abi or etc. nga makahatag kakugmat sa aton sa kaugalingon pero sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag sumuman ka bakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Maantis para man ang tanan maka-aksyon. Invite tagid kamo anay. Every night ginahimo naton ini ang pagpangamuyo naton against iya sa coronavirus disease. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang. Batok sa 2019
and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na sa aton sa nga pagpangalagad subong nga adlaw Biyernes. Ari na kita sa Hunyo 19, 2020. Kumusta mga utod na ton sa mga puloyan subong antes maniras ang inyo sinitag sa tagsa ka mga puloyan. Check nyo gid kon na pasilungan nyo ng mga kasapatan nyo ha, kay basang ibandra na limtan nyo. Anyways, taga-monitor na kamodri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sininga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa YouTube naton bisita man kamoto kay maka-monitor man kag sa web makabasa man. So yung mga ara dira sang aton sininga numero sa 0938-225-5017. Pwede gid maka-text dira na para mabasa tanig karon. Kag sa nagalantaw live sinimat niyon sa aton sininga page dira kadto lang ko sa comment section. Kailan tawon tira karon ang malabutan ko basahon tagidi. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na top las 9 tak na sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sa kailang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga nagalina-gumba na nga balita subong adlaw? Sinimat tiniyon maka-aksyon, ginapangita na sa Bacolod City Police Office with the Negros Occidental Police Office man. No? Ining timbang sang Belgian National mga kaksyon. Nga suno sa report, nagpauli antes pa naman nga natabo ang pagsulod sa City Puluyan. Kag ining timbang karon ginpadulungan na sang ila sining kapulisan o kon kapulisan sa lugar, wala na inikita pa sa City Material. Aksyon Firing Line. Ano bala ang koneksyon sa timbang sa mga grupo sang nagsulod sining puloy-an sa Belgian kaginpatay sang nagligad gid lamang nga kaagahon. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita makaksyon sa lokal, pila ka mga barangay kagawad na naman ho sa barangay Felisa, syudad sa Bacolod, subong adlaw ginpasakaan naman sang kaso may angot gyapon sa sapo. Aksyon Firing Line. Ay nano natabo sa barangay Felisa, man do nagkalatamaan ka mo ka mga kaso iyaha. Natabuan nyo gid abi nga init gid abing pulungkuan sang Criminal Investigation and Detection Group kag naramitan gid sa pagpag-investigate sining SAP nga ini
Tiaryo, may ginfaila naman yung mga barangay kagawad dira sa barangay Filisa. Action firing line. Taga barangay Filisa pamati kamo nagkaroon na kung sa o ini kag anong rason sa inisyal ko ni ang isa gidre ka barangay kagawad daw mo gid nakuhaan sang video nga naga-convincer bla sa mga tawo nga mag-donate sang 1,000 pesos sa 6,000 pesos nila nga mabaton para kunuhay ihatag sa iban nga wala maka-avail. Action firing line. Tinaka-post ni sa social media iya kagin kagat gid sang CIDG ginimbestigahan at isubong gin failan gid kaso ho. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan tani karon sa iban nga balita makaksyon sa lokal kahapon ang motong enkwentro nga nagluntad didto sa Mabinay sa diin 5 ka ginalegar miyembro sang NPA ang nagkalamatay ini ang ginako man sang nasambit iyang nga grupo. Action firing line. Samtang diri sa aton sa Region 6 mga kaksyon, masobra 50 tanan ka mga miyembro sang Police Regional Office ang iga-deploy kag iga-augment anay didto iya sa probinsya sang Cebu bangod sining nasambit iya nga pagsaka sang numero sang COVID-19. Action firing line. Kuaan di sila baw ti ay mga utod ta nga mga polis nga didto ma-assign kabay pa nga ara kamo sa mayon nga kahimtang halalong gid kamo ha. Halalong gid kamo to kay kadelikado sa ring COVID-19 may paganikon kadto kamo sa giyera mo nga enkwentro nyo tao man kay makit-an nyo kung nidapit ang kontra nyo nga lingaw-ngaw ang i-grab sang mga armas nila pero kung COVID-19 enkwentro nyo daw hindi gid kamo kabalos ni. Action firing line. Halalong gid kamo to. Anyways, diri sa Bacolod mga kaksyon may nag-inabot naman nga mga LSIs, may mga nag-inabot naman nga hindi or mga taga Bacolod kag Negros Occidental siri iyang mga kaagahon no. So ni sila ginpangdala na sa mga quarantine facilities ang ibanti prole grorekta iba ni. Action firing line. And aring balita pagid gikan sa Negros Occidental opod karon kay aksyon na Marlon Hinovia makaksyon. Ini balang nagkakuano, ini balang miyembro sang Philippine Coast Guard instructor makaksyon nga nagpositibo sa COVID-19. Naka-isolate na sa banwa sang Hinubaan. Ang COVID positive sa ining Philippine Coast Guard pabuwasan ko ni abi. Kay mga info kita nga nabaton nga ano man may iban pa nga base magkalalatnan sining COVID-19 nga ini nga dala niya. Action firing line. Mabasan ko niya. Tinguhaan ta maka-interview sang pila ka mga utod naton from Philippine Coast Guard ko na lagi ng istorya sini. Samtang sa probinsya gihapon, COVID positive sa inigaran, ginsaylo naman sa Provincial Healing Center. Action firing line. Diri sa Bacolod, iyati buwas nga adlaw mga kaksyon. Apoy di na makabiyahe iya ho. Ang aton sining nga mga sakayan pandagat ilabi na gid ang Wisam Express mga kaksyon no. Buwas mga biyahe na sila no. Las 9:50 sang aga kag las 4:45 sang hapon. Duha ka biyahe ini aga isa sa hapon isa. Bacolod bound to Iloilo ini. Iloilo to Bacolod na naman nga mga oras las 6:30 sang aga kag las 2:30 sang hapon mga kaksyon. Action firing line. So pwede na kamo makabiyahe. Why na mga travel authority, why na sang travel pass, mga travel certificate from kung dindira nga mga kuwanabi barangay o kung city health, abi municipal health, dinaway na. Dala na kamo sang ID niya. Action firing line. Pero kung hindi man importanteng lakat yung kabagyaga-yaga na lang man kamo, wag na lang. Wag din na kamo magbiyahe, pahimuyong kamo na sa inyo puluyan para hindi hassle. Action firing line. Pero kung kinanglan gid man nga maglakat kamo sa didto ya sa Iloilo, kay ti importante gid ti pwede gid halong lang. Hindi lang pagkalimti ang face mask nyo dira plus ang inyo sining social and physical distancing. And ang mga 21 below nga mga edad pwede naman gani mo kag 60 above. Pero kung di mo na importante, wag na. Paimuyong ka muna. Stay home ka muna. Action firing line. E sa rambal na naton, ini si COVID-19, wala pagintay akbalo ni ko ng sitwasyon niya sini. May mga speculations, ganing ati, tinir, gini siya kalibutan niya sa, kung, hasta san no?
Kumbaga do, ari na lang gini siya part sa aton sa pangabuhi sa kalibutan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon maka-aksyon na kagiban pa nga mga balita sa aton sa nga pagpangalaga dolo hintok-hintok o ano nga mga balita man sa national. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ang balita sa national subong nga adlaw kagabi may gin-mention ko sa inyo nga ang University of Oxford subla, no? May pagtuon dito sa Oxford's mga kaksyon o kon Oxford nga ining dexamethasone steroid amoning ila subong pakita sa publiko nga dako ang tsansa nga makabulig agod nga makabulong sining nasambit iyang si COVID-19. Aksyon Firing Line. And pila ka porsyento sa to ang nagbuhin sa nagkalamatay sa ginpatigayon ining trial, no? Human trial. Siring nasambit iyang dexamethasone steroid mga kaksyon. Pero dito ni sa University of Oxford, wala pa na diri sa aton, may baligyan na diri sa aton, pero hulaton naton gyapon ng DOH. But sining adlaw, according to Food and Drug Administration, FDA, nga dapat ang aton pumuloyo maghalong gid, no? Hindi basta-basta nga mag-usar o kung mag-inom sini nasambit iyang bulong mga kaksyon kung hindi nagikan sa lisensyado iyang physician. Meaning, kung wala ikaw yung nakapakonsulta kay doktor, hindi ka dapat ya mag-inom-inom sini kay delikado ini. Di amo man sa mga drugstores day, no? Kung wala man lang sa resita, kag wala man lang sa mga ipakita ang mabakal sining nasambit nga dexamethasone nga ini, hindi lang ka mo magbaligya mani para sigurado nga hindi mamadisgrasyang manog-inom. Action Firing Line. Kaya ang balde sang FDA, once mag-inom ka isini nga way kasang valid iyang prescription gikan sa lisensyado nga mga otoridad, no? So mangin severe adverse ang reactions mo diri, meaning maglala pag inang imo sini ginabatsyag kung mag-inom-inom ka sini. Action Firing Line. Sa iban nga balita sa national, bawari na ho, daw na gusto ko ni buwas na ni i-issue, gin mo galing kay tonight, galing kay may ara sumong mga bago, pero pawasan ko niya. Ari na ho, kay dito iya sa Santo Domingo, Albay, isa ka grade or manog grade 9 student ang napatay mga kaksyon matapos nga ini siya ang naghikog. Action Firing Line. Base iya sa pag-imbestigar sang kapulisan, ining nasambit iya nga grade 9 student, naghikog ini siya bangod sa tuman nga paghuna-huna kag na-pressure ini siya sining palaabuton nga pagbukas ang klase mga aksyon sa Agosto 24 sa din. Gusto niya nga ti maka-online class ining nasambit iyang bata. Action Firing Line. So do ginaton-an niya bala guruhaw, no? Do ginaton-an niya. So no diri sa utod nga sagi siya kuno kapangayo kag nagaproblema siya sang i-load sa iya sini nga cellphone para sa online class mga kaksyon. Di ba siguro wala inugbakal kung anong sitwasyon ay naghikog sa iya ho? Ti patay gid. Action Firing Line. Amo ning masubo nga istorya. Pero ining biktima, antes ini siya naghikog, may ara man siya gali sang may ginluwas man nga abyan niya nga gusto man maghikog. Nauna sa iya, ginluwas niya pero sa iya way gin may nakaluwas sa iya naghikog gid sa iya. Action Firing Line. Sa kamalig, ining gina-mention naton regarding sa online class, naka-base kita diri ko na ng investigation sang kapulisan. Kay suno sa utod sa sagi sabi pangayo sa akon load, nagapamangkot sa party load kay para kuno sa online class, anong dapat na muni na? Tiyariyo, kabay pa matalupang dan na ini sa DepEd. Kabalo ko, may ideya na ng DepEd subong mi donto ko na mga precautions sa imuon na sini. Kabay pa, damag giri kana naton dira bulabantayan nyo gid kabataan nyo kay kabalo kami mga kabataan dan nga ukot gid sa eskwela. Ti naga problema man na sila kung nililis la kay eskwela subong kay ti problemado kita sa sitwasyon naton masibla mag anong sulod sa paminsaro di na bla. Action Firing Line. So kabay lang no nga mga girikana naton pahangpon ginaton ang kabataan naton. Like for example, labi white sa inugbakal load ra white inugbakal sang cellphone nga ining specs sa ginapangita sang DepEd. Kay ginadaw ginbali naman to sang DepEd naman mo nga okay na lang sa muni muna no.
nga mga gadgets abi, no? Amo ning gatod mo kay way giblaga paminsar sang matabo dahil lang blaka wakal nga wakal lang. Tiyan mo ning sitwasyon, no? Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. So, i-check naton ini mga kaaksyon or mga girikana naton dira gina hambalan tagid kamo sa mga gabi nga ang inyo sini nga mga kabataan dapat pahangpon nyo gid sila nga kung hindi ninyo kaya magbakal sa mga mahalalon nga mga gadgets nga ginasugo sa aton ni DepEd Secretary Leonor Briones, pahangpon nyo sila nga mag-eskwela sa lagihapon paagi iya sa modular nga metodo. Action firing line. Kay base bala abi nila hindi sila kay eskwela mangin hopeless sila bala kag maglain matsyag nila nga di ko kay eskwela ya ba kay way tay bakal cellphone amo ni muna amo ning resulta gido bot ko nagsulod ni sa utok ni Briones ne. Action firing line. Pero pabasan ko ne kay namit gini nga isyo mo kabay pang subong nga gabi nakahuna-huna ni si Briones ang ginahimo niya nga paghatag sang kahangawa sa utok sang kabataan. Kay ining ginamention niya nga baklo ng amo nga sahi sang cellphone, amo nga sahi sang gadgets nga ini, amo nga mga specs ang sundo naton. Gadugang problema utok sang manggirikanan sin mo babululuang ang utok sang kabataan tas ni Action firing line. pagkabalo nga amo ni galihot ti kamahal hambal sa bata ti di na mamakwa ang akon girikanan kon man kwarta man para ibakal sa amo ni. Din si mama makwa inubakal internet man, i-load sa amo ni. Ti ang utok sang bata, galibog. Kagalibog man ang utok sang girikanan. Teryo, grade 9 student, to man o grade 9, no? Naghikog, bangod sang load gid lamang para sa online class nga ini. Action Brian Morden. Action firing line. Imagine mo na, that's why tonight, ang girikanan nato da pahangpon tagid ang inyo kabataan. Solito naton, kung wala ka mo inugbakal da sang load nga ini, why ka mo inugbakal sang HD nga ini nga cellphone, ka gadget, laptop, kung ano pa diring mga tablet nga ini, pahangpon nyo anak, maiskwela kagidyagyapo, diri kita maagi sa modular nga methods. Kaya wala diya gasto. Gusto gidya namon nga makaiskwela ka man, hindi ka magproblema. Nan, amo na ipalabot nyo sa kabataan nyo para hindi sila magproblema. Action firing line. Ari pa gid ang lala diri ho kay according sa survey Action Oliver, mga 400 masubra ka mga pribado nga buluthuan ang posible manira kay wala sang estudyante na nga magpa-enroll Action Eden. Action firing line. Timakan man pa-enroll kay imo iyang ang imo sining kwan Action Eden na ayo ka na yay. Ang imo sining iyang kwan baligid lang ang imo sini iya nga balayran sa mga pribado nga eskwelahan Action Oliver, tuman kadako. Pagkatapos pilion bisang imo sini nga bata imi abi modular. Tinggiri kanan magastos ang muna kadako pagkatapos ikaw man matudlo sa bata mo. Action firing line. Titindinse silang balsang kabata sang Iloy sa ilo kalanay sa public to Kay balayran tatuya 40 pesos lang ya. PTA, Parent and Teacher Association na bla. 40 pesos ang sa dito ka mabayad sang portik mahal. Action Brian Morden. Action firing line. Ang mga pribado nga buluthuan, alangan di kayo manira kay way ka na isweldo sa mga maestra mo. Jutay ang nagpa-enroll mo. Di mga maestra mo subong nga pangita man na sang dako man compensation man. Ti kon gamay da karon basi mag-ululuntat man bupurti nga problema ini si COVID-19 no. Ti galing kiti emerhensya ini. Hindi man nato mabaso lang maginikanan nga ang kabataan nila isaylo from private dira to public. Iti anong igasto nila? Way man gani iban obra subong, wala income. Dutay mag-alwak, no? Wala income. Kundi disgrasya ginakaram. Action firing line. Ay, sus ko nga kahimtang sining nga mga panahon. Anyways, last shot Jason Nueve. Sa iban kita nga balita mga aksyon sumong iyang gabi. Anyways, karon dagay may interview week of election Eden Ini sila LSI ini sila sa syudad sang Kabangkalan nga daw ga problema to sila sa sitwasyon nila subong kagabi kuno pinaulanan pa to sila.
Dali gid lang karon nun tanan no. Sa balita nasyonal, nagulo intra man ni si Anay Senador Antonio Trillanes the fourth naman sa pandemya ngayon ho. Sagi ako nung kapanghangkat, hindi inaway ha. Hinahangkat siya ko nung Malacanang. So, oy! Malacanang! Yaman yan ha. Presidente Rodrigo Duterte, abe! Kinudamo, naging man kritisismo ni kay DOH Secretary Francisco Duque the third nga nagapungko bilang chairman sang Interagency Task Force dira para sa COVID-19. Abi pabusli na da. Humbol ni Trillanes siya do, amo ginabling tuno abi. Siya gusto ko nga ibulos mo da. Oh, si Vice President Leni Robredo. Action firing line. Siya luyag nyo Malacanang nga ma-flatten kuno ang kwan. Ang curve kuno sining nasambit iya nga si COVID-19. Siya rin si Robredo. Matyagan ko do. Matyagan. Do balaan ni Trillanes kung paano madula si COVID-19. Ano ni pang lamunon ni Robredo ni COVID-19 eh. Action firing line. Do tamaan man ni kapa-predict man si kwan no? Si Antonio Trillanes. Siya gusto nyo mga ayhan guro nga madula ka makontain ni si COVID-19. Tiyario. Si Vice President Leni Robredo, utang nyo na. Action firing line. Kaladlawan, sinabat Senator ni Harry Roque sa waya. Bisan di pa naton pagibutang diri sa IATF ining si Robredo, nagahimo na ni siya sang tikang nagabulig sa subong sa gobyerno. Bisan hindi pa rin sa pagibutang da, mayo man ang sabat ni Roque, no? Kaya daw, medyo may gamay nga pagsumpo, nga may ara man sang panamit man sa side ni Robredo. Action firing line. Dito sa gisinabad na idea, lantawan ta rin ang sitwasyon niya. Pangamuyo lantang ining si COVID-19, may bulong na, may vaccine na, kay parati balik kitas normal mga kaksyon. Action firing line. Ang COVID-19 sa Sirimat Tinion, diri sa Pungsod, Pilipinas, mayroon na sang 28,459 na ang positibo sa sinisambit iyang COVID-19, no? Kag 7,378 diri ang naka-recover na. Ang masubo diri kang patay nagdangat na sa 1,130, 1,130 na sa Sirimat Tinion. Action firing line. I-update ta kamo karon sa kwan bilog nga kalibutan no sa kanamuon siring nasambit nga nagkalamatay na sa bugos sa kalibutan do pila na kagabi way ko update mga kaksyon kay tinablang lantaw ko sa mga numero sa pagkadamo na daw ginagakurog ang lawas ko magbasa. Action firing line. Pero titungaan ko bi subong nga gabi abi try ko labi nga bukaro ng akon siring hinganiban di okay check ko abi kung pila na subong ang patay gid abi sa bugos nga kalibutan mga kaksyon. Oh, dali gid lang ha, pasensya gamay kay do nagliso ning akon nga kuana. Ang patay sa Sirimat Tinion 456,000. Grabe nga patay no. 949 manog 57 manog 457,000 Daxon Olivero. Ay grabe no. Tiyan mo na ang patay 456,949. Susko Ginoo tama na. Diri sa Bacolod subong adlaw, may duha nga naka-recover mga kaksyon. Ini sila mga donsay OFW, no? 36 anyos nga babayi kag 32 anyos man nga lalaki mga kaksyon. Naka-recover na ni sila sining COVID-19, no? Kag subong adlaw maing balita kay wala sang bag-o nga positibo sa mga results nga ginpagwa sang swab center didto iya sa probinsya sang Iloilo. Action Brian Morden. Action firing line. Speaking mga aksyon sining nasambit iya nga COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Padayon ang pagbato naton sa mga locally stranded young individuals, no? So bagluwas sina may A4 man ining mga authorized personnel outside residence nga mga utod naton, no? OFWs ginapangbato nato na diri kiti Negrosanon ini sila Bacolodnon ini sila. Hindi pwede nga balibaran mo ini sila. Action firing line. So actually diri sa Bacolod kag Negros subong nga problema na sang fasilidad. In fact,
diri sa Negros Occidental ang ginahimo karon ang mga nag-aalalabot diri sa aton kung taga diin ka nga banwa kag syudad. Ginakuha kanila dayon kag dalon kung diin ka man nagapauli mga ka-aksyon, no? Kay hindi na masarangan pa sang probinsya nga kulkulon ni sila tanan-tanan sa healing center. Ang iban diriti ginapangdala sa banwa kag syudad. Kag depende kung ano naman nga style ang himuon sang banwa kag syudad kung butang ka man nila dira sa ila sila nga facility or gusto mo nga gusto nila nga i-home quarantine ka na lang. Action firing line. Diri sa syudad sa Bacolod, tiya mo man ang style sa mga barangay sumong, no? Starting buwas kiniguro mo. Mag-abot diri mga LSI kag mga A4. Direkta na ni sila puli sa mga barangay nila kundi ni sila kag ipa-home quarantine ini sila. In fact, why na gani sang swab nga himuon pa, no? Kung ikaw, pag-abot mo diri sa Bacolod, may ka man sa may ginabatsyag, hindi ka man pag-iswab pero kung maghambal ka nga daw galain matsyag mo, iswab test kagid. Kag i-subject kagid sa mga quarantine facility or pwede ka man puli sa inyo balay i-home quarantine kagid, kag i-monitor kagid sa mga B-Hertz mga kaksyon. Action firing line. Now, speaking sa mga kaksyon, ang ginatawag naton nga pagbutang sa mga pasilidad. Ang abi ko gani natapos na ning problema sa mga utod naton sa mga facility, no? Ligad to reklamo mga OFWs ngang ila sining sitwasyon ti kapigado gid kaluluoy sila nga sitwasyon. Subong may miyembro sang LSIs mga kaksyon nga nagreklamo inigikan sa syudad sang Kabankalan. Action firing line. I-try tawgan si alias Toto, lada mo, no? Alias Toto. Kay ini sila nagikan sa Metro Manila kag gindala kahapon sa Manbukal. Pag-abot dito sa Manbukal sang aga, ginkuha naman ini sila papauli dito sa syudad sang Kabankalan. Action firing line. So sa syudad sang Kabankalan, wala sila papauli sa ila sining mga puloyan. Kundi ginbutang sila sa quarantine facility mga kaksyon, no? Sige, hingagawon ko riyabi, pwede mo lang ko kroma sinyasana. Online sa firing line. Ara sa ton siningalinya si alias Toto gid lamang. Naintindihan tama lang ni sitwasyon nila. Alias Toto, sir, good evening. Gabi, sir. Si Action Brian Morden iniya, no? Action Radio Bacolod Action Firing Line. Alias Toto, taga Kabankalan kagid, no? Oo, sir. Aha. Sir, sugiri kami din kahalin, saan o ka nag-abot, kag saan o gid ka mo nag-abot na sa Kabankalan, sir? Pasunura lang palihog, sir. Naghaling kami sa Manila. Tapos, sir, na pindulong kami sa ang Coast Guard nga ba sa may Mambukal para sa test. Aha. Pagka sa to, may nagsugat yung isang city. Okay, dali gid lang, sir, ha? Pamangkot na lang ko sa imo. Halin ka mo sa Manila, saan o ka mo nag-abot di sa, anong ginsakyan nyo ni? Barko kung aeroplano? To go, sir. Sa barko ka mo. So sa bridko ka mo nagtabo, nag-dock, sir? Aha. Sang alas 4 sa aga. Alas 4 sang aga kahapon. Huwebes. Kahapon. Aha. Huwebes, So halin sa bridko, gin-transport ka mo padulong sa Mambukal Resort dira sa may Murcia. Murcia, sir. Okay, so sa mga oras ka mo nag-abot na mga alas 6 abi, sa Mambukal? Alas, sir. Mga alas 6 ang aga. So pag sa Mambukal ka mo, anong ginahimo ninyo to bilog nga adlaw? Nagahulat sang swab test kit para sa mag-swab. Okay. Tapos, sa Mambukal ka mo gin-swab gali, sir? Dito ang swab ko, sir. Mga pila ka mo kabilog, sir, bulubanta mo? Madamo, sir, kay hindi ko mabalaan kung pilagid kami kabilog to kay Cesare, yung mga Banwa kag lugar. city nga. Bali, gintingob ka mo nga bugos nga Negros Occidental. Oo, sir. Pero amo nang tawag naton nga may taga Kabankalan gintingob man kamo sa isa man ka lugar abi dira kamo standby damo sina. Wala, ganilapta nga may Lapta. una. Kay uli na naman nabalaan niya
may mga may mga kabakalan mga mga po. Dito Okay. kami kilala. Aha. So pila ka mo gid kabilog sir nga taga Kawankalan? More or less. 45. Aha. Dali lagi sir, standby lang sir. May i-play lang ko gamay lang sir. Hold on sir, di lang pag-i-off sir. Kasurukon nga bang itabo sa kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa paste ko? Te, anhon ko maghugas ang pinggan? Mrs. Ang mga bilin-bilin sa pinggan, ginabalik sa sponge sa paste. Basic kung ano nang magpilit sa paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Kag for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ay! Anong natabo? Kalimpyo mag-joy! Kagkadamos ang nahugasan! For hygienic dishwashing, Mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Okay, balik dira si mo sir. Pasensya gid ha, sa mga listeners naton. Negosyo naton eh. Sir, dito na kita sir, no? So, ano oras ka mo naman natapos ang pagkuha sang swab test dira sa Mambukal kahapon? Ano sir, Luwan sir. Ano oras ka mo natapos sa kuha sang swab test ngayon eh? Temprano pa sir. Temprano Tapos, dito lang kami nadugayan sa sakay paghulat sang shuttle kay isang bus ka city. So meaning ang nagsugat sa inyo kung taga Kabankalan sa inyo kamo Kabankalan nga busman, kung taga Himamaylan man do separate kidya kamo ya. Okay. Kay nadugayan kay tungod may ginuhulat lang super flight sa bahay Silay. Okay, para magtingog na lang. Ginuhulat na amo lang dito kami guhulat sa dito kami nadugayan sa hulat sang bus sa Mambukal. Temprano pa kami tayo tapos. Okay. So kahapon, grabing ulan, dira sa Mambukal, of course, bukid, ina. Forte man ang busang ulan. Forte, sir. Basta iba naman yung gamit, sir, eh. Ay, gali. Dito may mga cottages man na daw, ay kamo ka Plupasilong da? Hindi kami kasod, sir, kay stricto kami mga tao nga, pagid. May gatiner sulod. May naka-quarantine. May na-quarantine man dito. Anyway, so kay kami tabo das Mambukal man ng may nagkalabasa to sa inyo. Tapos daw may ginpang ginpang saway pa kamo sa driver to. Abi sugiri kami sir sa Mambukal lang kita anay. Si sir. Sa may Mambukal pa lang pag abot sa bus. Why pa naigin pasaka mga pasahero kay kinahanglan pang disinfect ang mga gamit, mga tao. Wala. Antes nga na disinfect ang gamit, ang mga tao na mag-disinfect. Pagkatapos na to, nag-disinfect ang helper sa driver. Kopo dyan sa bus. Do hindi pa sa kontento pag disinfect. Siya nagulos. Inbutang niya kami sa sa ulanan. Uy? Sige inulan. Dito kami gina-disinfect. Reklamo na iba niya mga pasahero doon sa waay ng siya. Ang driver ining nagapapaulan sa inyo or ang tao nga in charge sa pag-disinfect sa inyo? Ay, ang driver, sir. Siya man mismo nga pang disinfect. Okay. Dokad multitasking nga bisaya. Siya ang driver, siya naga-disinfect. Anong ginahimo niya sa inyo, sir? While gina-disinfect, kamo ginapiswitan niya kamo, ano? Oo, ginasprayhan niya kami, sir. Pero sa idalom sa ulanan, ha? Oo, sa lanan. Sa tubangan gisang bus, kay miskin mismo. Damo kami damo kami to sa Okay. Disinfect. Dayon? Pag mo sa to, abi namon, pagkatapos sa disinfect, pasaka namin sa bus. Huwag yapon yung nabrihan. Uy? Kay, ginagambal pa sa gadali ka, sir. Kasi kung gusto mo, hindi ka gusto mo, hindi ka pop doon. Uy, ano na tamad niya sa obra niya? Go ahead, be. Do masalit dito sa gisugan ano lang naman kay total gusto din naman makapuli na lang mo. May mga mimo hindi namin reklamo gusto naman magreklamo pwede tanay galing kay may mimo mo. Tapos amo sa to dugay lang antes kami nakasaka sige pa kami tambas dalom damo pa sa may ginapang bra kung ano. So meaning, while ga-travel ka mo, sa sulod sang bus na, mga basa ka mo? Basa kami sa ulan, sir. Ay, man nga sitwasyon. Anyway, sige, go ahead, sir. So, tapos na ka mo to, nagkalabasa na ka mo sa Mambukal. Pag-abot dito sa Kabankalan, din ka mga resort kini subong? Sa Balikaw-Kaw. Balikaw-Kaw Resort. Ini siya, anong barangay?
barangay. Hindi ko kabisado sa isang barangay, sir, ang Malikaw. Highland Resort. Basta resort niya, sir. Okay. So dira ka mo, sir, kumusta ang sitwasyon na subong? Anong lugar dira ninyo subong, sir? Ay, sir, siya sa Katulda. Anom kami kabilog. Ay, tulda, ginatulugan. I'm sorry, sir, ha? Ginasaparta ka. Tulda, galing na tulugan niya? Oo, sir. Ginakubiran na sa Trapal. Pero ang autopsy niya, Tulda, sir. Attent gid siya galing agin patindog, hindi ya kay structure gid sang daw balay abi or building, kundi tent lang gini siya. Oo, sir. Kay ang mga session hall nila puno naman sa mga tao. May nauna na to ya. May nauna na. Okay. So sa isa tapos go ahead, sir. Ang may kumatin, tagduwa ka tao ang gilister. Oh, okay. Sa imo nga case da, pila ka mo kabilog, sir, nga tulog da? Anom, sir. Anom ka mo? Ang distance niya, kumusta? Naraman, sir. Kaso, kung ang amon di nga ginabalakaan, wala electric pan. Kung magtungtong mga 7 o'clock sang kaagawon, init na para sa amon. Uy? Kag wala electric pan. Tapos malamok sa, sir. May kami butangan sang mga gamit naman. Kung ang gamit, kay butang naman sa dalom, kay kung maginulan, mabasahin sang tubig, sir, kay duta lang din mo. Duta, nga ginpalibutan sang daw, ano na ganito, ginabularan sang mais, trapal, no? Trapal? Oo, trapal, sir. Trapal. Oh, amo na yung imo nyo kwarto, so meaning, wala giniya sang exhaust nga ginatawag, wa ibi lulutsan sang hangin ini, nga maka... Hindi pasaka ng may RD part ng trapal, nga ginapasaka lang para ang init to makagwa lang. Makagwa. Anong ginahigdaan nyo, sir? Folding bed, sir. May provide sila nga folding bed. Ang folding bed nyo may... Ano na mga bag-o gini siya tanan? Mga bag-o man? Hindi, sir. Ah, okay. Ang mga dansa. Pero, tiyan mo na, problema nyo, lamok, init, way electric fan. Wala, sanitizer, sir. Alcohol kami pa mismo ang provide sa gulingon namon. Way man alcohol, halos way tanan. Tapos daw, ang distance nyo, mag-anom ka mo sa isa katulotol, dati kalambot man 1 meter away, apart sa inyo, diba? Nakalabot man, sir. Kalabot man. Pero why yung division? Wala siyang division, ano? Wala. Open siya, sir. Open siya. So, possibly, kada isa sa inyo, may kaugalingon, kamutan nga daw, kwarto, abi, no? Okay. Kaya para, okay, para, wala man tayo pangayo, basi may nag-positive din sa inyo, kundi secure ang isa to, stupad. Oo, sir. Amugin na, sir. So, kung may ara na bisang lalaki nga daw mababae, kung isa, pwede ka mo kakawanga igali. Hindi, joke lang na, no? Daw mo sila nga sitwasyon, ano? So, pagkaon, sir. Kumusta? Pagkaon, sir. Medyo budget. May mga itasaling ka pa nga sa bungga ang pagkaon, pero aron tani, bilang saktuhan mo tayo. Nga sagtay sa ako niya panilagan, di halin kagina sa ngaga, sang namahaw kami. Isa kay itlog, kag do kagagmay nga chorizo na yun, sir. Ang na-provide sa inyo? Kag subong, siningapon, kamay nga part sang karni sang manok eh. Okay naman, pang tawid gutom na, sir. Okay. Pagkatapos, ang mga kape nyo, abe, may ara man ka mo da? May ara sa ginatag, sir. May kits lang ginatag sa amon. Mga habol, tuwalya. May ara man? Oo, kag mosquito net. Pero, why kami useless magyapon magbuta kami mosquito net. Open mo magyapon, sir. Nga man? Kaya amon magamit, kinabutang nga amon sa amon niya mismo nga. Oh, nautod si Toto, dala lang gida. Kalalo, oy man, apisar nga timahambal na ton nga medyo ulo antos lang gid kiti pandemya, ini mo emerhensya ini, why nato na ginapangayo. Pero, daw, yes, go ahead, Tracy mo, sir, no? Ano to hambal mo kina nga, bisan may mosquito net na kamo daw problema gyapon? Oh, useless gyapon sa hindi mo gyapon nga cover gid sila. Kaya way man kami butangan sa gamit namon. Alam mong gamit butangan namon sa duta kag kung maginulan. Uy, mabasa.
Sa tupad yun na, basin may isa ka bangko lang tani, tupad sa inyong folding bed, abe? Wala? Wala, sir. Wala. Duta lang yun. Duta lang yun. Kita ko dito sa litrato nyo, no? Kita ko diyo. Okay. So, CR, comfort room nyo, din ka mo dapit da? Sir, ang CR ko lang, masakay kada, hindi sa galawi. Hindi naman malaki sa atin, hindi naman balaan. Ang gagalawi, hindi naman balaan lang. Bas, may yes. Bas may so, paano na lang kami galaya ang iba nga gagamit man. Wala, may dalang gid mismo. So, medyo common ang yung CR ni damo ka magululusar ni. Anyways, na-mention ko kayo na, sa mo sa nga situation, dapat hindi man tiya mag too much abi magreklamo kay ti pandemya. Pero sa situation nyo kita, taman to mayara ka mo sang kabudlayan, ano? So, ang pinakareklamo nyo diri, ang tululugan nyo, pagkaon, CR, so far, damo na... Sanitizing da. Tulong-tungan sa mga gamit nyo, kay kung mag-ulan to, bahaon ka mo da, pihogin gamit nyo, mabasagid. Oo, sir. Tika hapon, grabing ulan, sang gabi, kumusta ka mo da, pag-abot nyo? Pag-abot ni sir, why na di ulan mo kay mga around mga 1 na kami din nakaabot di sa Maglikaw halin sa Bacolod kay pundo kami na isang bus dito sa first station kay Ginsaylo kami sa Gagmay Slack hindi di kasaka ang bus. Okay, naintindihan to situation, ano? Kilala mo tong driver ng bus? Hindi, sir, kay naka-body suit sa sir. Hindi sa makilala ang miskin itsura niya. Aha. Sige, at least nabati. Ano ganun trabaho mo ya, sir? Carpentry technician, sir. Sa Manila kaya? Batangas, sir. Hindi kayo OFW, no? LSI ka lang yun, no? Hindi. LSI lang, sir. Halos ka, siyempre, OFW daw sa kwanisa sa hotel, ginisla matulog kay uwa ning gasto sa ila, no? Sa uwa. So, mga LSIs ka modra. Anyway, sige, salamat sa mga time, sir. Kung may time ka na, subong bukad ka na sa cellphone mo kay istoryahon ta si Mayor Zaiko. Abi, try na ito nga malambot subong. Salamat, sir, sa mga time ng gabi. Sige, sir. Ang gabi. Sige, sir, salamat. Action Firing Line. Sige, no? Ay palabot tala ni kay Mayor Pedro Zaiko, ano? Sang kaban ka lang sinimang kaksyon. Ining nasambit iyang gabay man lang ni tani nga ro reklamo balagaling kiti si Mayor. Okay. Gabay man lang ni actually nga ro reklamo sa mga utod naton tigaling kiti ang ilabla sining comfort man tani bla, no? Sa lugar dira, no? Hulaton pa ning result sang sila ila sa nga swab test mo. Sa nambal ko na kay na sa probinsya may swab test gidya. And before ka makapauli sa inyo sini tagsa-tagsa ka mga puluyan, siguraduhon gid nga inang magwa gid ang result kag piho nga negative ikaw, no? Sining si COVID-19 mga kaksyon. Amo man na ang protocol ginahimo gidya sang probinsya sang Negros Occidental, which is okay ginia para secure man ang ila sining pamilya mga kaksyon, ano? Para secure gid ang ila sining pamilya. Online sa Firing Line. We have on the line the good Mayor of Cabancalan, Mayor Pedro Zaiko. Sir, good evening. Mayor. May gabi. Si Action Brian, sa Action Radio Bacolod. Mayor, pasensya gid sa disturbo. Hindi man obligasyon talaga harap sa gobyerno. Ano tani, Brian? Yes, Mayor, bago ko lang na interview diri, may mga LSIs kita nga ara subong sa isa ka Balikaw resorts ini sila. Gamay. Quarantine na muna. Namon quarantine. Sa barangay Orong-Guro ini. Gamay nga kwan, Mayor, gamay nga reklamo, pero guro concerns na sila ko galingon. Una kuno ilang tulugan to kuno naka-tent lang sila gin palibutan sang trapal siling kuting sitwasyon subong kwan nimo emergency ini. And tapos ang ila kuno to magamit kon ulan ti posible basa gid kay wala sila tulungtungan, wala sang sanitizer didto. Problema man nila CR kag pagkaon kung kay isa Mayor ang mabaton nila medyo hindi gid makabusog guro sila. Mayor, paano tani maplastar man? Gamay actually nga reklamo. Ang amo na da nga facilities sa Balikaw, no? May ara kami da multipurpose, mga kwan siya kabilog ang masulod. Inaya may atop kinakagkwan. Cubicle ina siya mo ni sitwasyon, no?
cubicle ina siya more or less mga 40 ka cubicle. I see, okay. So nagpahimo kami sang portable tent. Portable tent na siya daw balay na daw tent, so may puro puwerta, may kwanda, may ara na sa nga katre, folding bed na daw it lang nga folding bed, no? So okay na, no? Kan tapos may ara kami sa teacher nga karinderya, no? Isang pumiro, manami na siya, no? Tao sa sit-up that namon, komportable, tanan-tanan. May ara man kami dira nga isa ka may nurse dira, no? Midwife, no? May kwan sa ila. Pero na-enclose ina sa sangkwan. May nimo kami nga inam daw barakid na, daw tubo nga portable man. So kay isang una, before that, ang mga PUM, mga kwan ini, jutay nakaagi dyan kami da isa na lang kabilog, dira. Okay. Sa kwan, sang ining pagkwan sang province, no, nga gin-open, may gaabot na nga locally stranded, may ara nga ining OFW, kag ang sistema subong, amo na ni, laina. Pag-abot, iswabon sang kwan, sang province, tapos manawag lang na sila, nga kuhaan nyo na di. Kuhaan nyo di. Kung wala kami kabalos na, kung ang result na, negative o kung positive. Kaya siguro, maintindihan naman ang probinsya, tungod sa kadamuona, gasugak naman ang ilang quarantine sa Ibi Magaluna, including dito sa may Mambukal. So, ila-advise kung ano ang inyong kung taga-diin, ang LGU, siya man kuha sang iyang para ma-unload yung province, makuha sang iyang mga locally stranded. Imagine mo, kadaglaw ga-trip ko pa sa kabas. Nga may nag-abot may nag-abot man gani 3 ka aeroplano, ato naman tong basto. May ari kami Cebu, man gabot. Actually, ang load namon dito gas 200 na. So, kag ini actually wala sang LGU nakapreparar sini. Yes, correct na. Wala sa may nakapreparar ni. Sino ng LGU nakapreparar sini nga may COVID nga nagamo ng sitwasyon, no? You know, kung kisa ilaman nga ilaman nga ulinsindiyo, no? Wala kita nakapreparar sini tanan-tanan. So, pero anyway, ang system na namon, pag-abot sang sinisang mga locally stranded, tagaan na sila sang hygiene kit, no? May habon, may sipilyo, may shampoo, may tuwalya, may mosquitero, may may ara da sila mga shampoo, no? May kape, may biscuit, amo nang ilang may kit na sila yatag sa imo. Tapos iasahin na sila sa isa ka cubicle o kon sa sa inang portable tent. And then nagbakal kami sang portable toilet. Kay imaginon mo 200 ka tao, you know, nagbakal kami mga portable toilet nga gina-install dito, including sa mga hand washing, tanan-tanan ina, no? Pero hindi ta ka siling hotel ina, no? Yes. Kaya ilalang tanay uli intindiyon ina, hindi ta siling ara ina sa hotel, no? Inahimo taman ang tanan-tanan nga facilities, no? Dira. So, subong ang may ara pa man gani kami dira, locally stranded, no? Nga ginapaswab pa na namon, ginadala na naman namon sa district, kag ginapain ina sila. May ara kami da sang Cebu, may ara kami abing Manila, may ara kami dira nga kung sa paya sa mga inang nakakontak gidabla sa positive. Pasto sa Kawayan. May 2 ka positive, at yung 2 ka positive sa Kawayan, ang yaupod sa 2 ka Bangkalanon. Yung pick up dito namon kung dito nga barangay, pero nasiparar na sila.
Okay. Lain na sila kung sa kwan para sa maximum security. No, ginaato na sila ginasiprata, hindi magsamo. So, imagine mo, 14 days sila da. Actually, ginimo gani namon para ma-unload na lang kwan na lang 7 days, no? Kung Iloilo, kag ining mga, hindi lang sa Cebu, kay ginapaswab ginamon, i-rapid test sila, pag-abot. After sina, pag 7 days, i-rapid test pag negative, i-kuha na lang sila barangay, kag dito na sila matapos ang 7 days para ma-unload. So wala ni matabok man tani nagamuna, galing amula na nga ang province, nagplastar na sa mga LGU, na kuhaan nyo di ang inyo. So, I don't know, no? You know, why man ko gakwan, pero I don't know sa mga ibang LGU. Why wala man ka-preparar, wala kita sini ka-preparar tanan-tanan. Yes. So, ginahimo man namon ang tanan-tanan dira. So, amo na ang pagkaon nila, two sacks nga rice ang adlaw, no? Ang sudan ginapakater namon sa, I think there are 5 karinderias nga naga-cater sina, no, sa ila. Ang bugas ginatigang na nada, no, may gatigang duwa na kasako ang adlaw nga konsumo na dira nila, no. So the way I see tagaan man isla pagtamod, no. Ginamo magid. Hindi man mag-expect nga sa sila nga iwan nga accommodation kay way man taga-kwan prote may reklamo mangani na dito sa Ibi Magaluna. Ato ya, may balay na gito. May reklamo. Nanotaran ko, giga pamangkutanay man kami sa mayor. Mga mayor, wala sa mayor nga kayo may reklamo. Wala kami ka-preparar sini. Init tanan-tanan. Pero amo na, nga ang ginimo lang namon, mga amo na nun, ipa-contract namon mga portable tent, galing ang yes na nga dalom, hindi siminto, no? Hindi siminto. So, magulan-ulan. For sure siguro ang tubig ara. No? Pero may mga katri sila. Kaya na, ang katri nga ginbakal ko dira mga 250 kabilog. Nagkulang na gani. Nag-additional ko kina 100 kasi ko basi na lang man magkulang. Kaya kada adlaw tag isa ka bus ang ginakuha namon. Yes. Ito sa kwan, no? So, imagine that nga kung ano bla. Pero nagapangita ko mo isa pag ka lugar, kailan tao ko gutok na. Nagapangita ko isa ka lugar nga may covered court lang, court, sabi no? Kay muan ko na lang siyang prepab ng amon cubicle mo. Sa mga cubicle, kay plano ko i-transfer ko ang Iloilo, kay daw hindi ito yan medyo delikado. Kag ang Iloilo, inon ko dira pang pulauton ko to, pero ang Cebu, Manila, dito ginaslaya. Tingob sila. Pero tiga pangita ko sang covered court nga kwan, kaya abi mo ang problema, Brian, kung mangita ko sang covered court niya sa mga bulo barangay nga layo as pamalay. Kaya kapangakig ang mga sila kung reklamo sila nga kapin pa malapit-lapit bala sa pamalay. Pero may aral ako duwa nga nakwan na kita, no? Istoryaon ko lang ang kapitan sina na kung mausar ko ina ang ilang covered court, no? Kag kung ano ni, it might be basi mangita ko sa eskwelahan na mabutangan man, no? Kang kwan ini sa mga facilities. Wala kami nag-expect na kang last week nag-amo ini pag-apre na sang siling ang tanan nag-modified na. Tanan daw mo nagligwa. Ate dirigin nagkaramaal jo tayo man. Pero pulo pasensya lang Tingala lang dahil sila. Pinahimo naman ang tanan-tanan, no? Na mga kwan. Pinahimo ang tanan ng mga ano na para man makomportablihan sila. Pero at this time siguro hindi naman di tanan-tanan ma-plastar sa lugar, no? Kaya amo nang siling ko, wala ini naton kag wala kita sini nakapreparar nga nag-amos nito. Subong senaryo nagliwat na kung may ato ka dito nga locally stranded
masiling lang to ya sa province. Kuhaan nyo na di. Kuhaan nyo di pag-abot. Wala na na yung siling ila pa isulod sa ibin magaluna o mambukal. Correct, Kaya Ana. gansap naman sila. Kuhaan nyo lang. Di, amo na yung kadadlaw kami. Na utod si Mayor. Action firing line. Sige, pagbalik naton ayun ta na si Mayor kulang sila ni comfort kag jutay nga pagpahangop liwat sa mga utod naton nga mga local restaurant individuals. Mayor, yes, nautod kita. So amo na lang ni Guru Mayor base naga yes. Kuan lang anay no, yung jutay lang anay nga pulo pasensya, kapangayo kita pasensya sa inyo kung namo gid man no. Pero di natingwaan man naton nga matagaan man ipagsamod gid ang tanan-tanan sini kay daw actually mga yan ni kadlang uri manggani namo niyo. Kaya amo na yung sitwasyon na nadakpan gid ang kuan din pag modified lang man niya daw nagamo ni siya. Kumiro katawhay gid do. Sige. Salamat Mayor sa mga time. Amo man lang ng concern nila base mapabisitahan man lang to gamay nga comfort ni sila kag pagpahangop guro sa men mo da Mayor. Okay na ni sila. May doktor gid ko nga naasahin na dira. May doktor ako nga naasahin kag mga nurses kag midwife na dira. Sige. Okay, sige no. Yeah. Salamat Mayor. Good evening. Mabuhay ka. Salamat man kag maayong gabi sa tagpalamat. Yes sir. Yes sir. Action Brian Morden. Action firing line. Pabisitahan to ni Mayor. Ako naga-monitor sa mga utod tada. Ang concern nyo naglabot na to kay Mayor Pedro Zayco sang Kabankalan City mga ka-action. Sigurado ko manawag na to si Mayor sa in-charge dira para istoryahon ka mo, no? So, i-plastaryo tanan-tananda ang inyo sining hibobunot na. Importante si Mayor may ideya na nga may ara ka mo sang gamay nga reklamo pero kinanglan taman patagaan pagtamod ini. Kay para man sa concern man nila mo para man sa ikaayong lawas. Action firing line. La 7:57 una nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Ini pampawakod sa aton nga immune system sa sining nga panahon nga may COVID-19. Plus pagid nga nagapangapi kita nga Pinoy gamit na lang kita yasang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Mga produkto initanan sang Life Extension Philippines mga kaksyon. Initanan mabakal sa butikang soft gel nga sini or bisita kamo sa ilang klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, unan diriya mo ng Burgos, Lacson Street mga kaksyon. Kag bisita kamo na kay libreng consultation sa mga medical doctors. Action firing line. Pagbalik naton dugay-dugay after sa pila ginamang ka minutos sa commercial naton. Check nato ng patrol sining duha ka dalagko nga balita with Action John Diaso. Ining pangita karon sang timbang sang Belgian National nga ginpatay sa nagligang nga gabi kagin kawatan pa suno sa report. Plus pagid ining baunano man nga daw ginhabulan ka mga kaso mga public officials sa barangay Filisao. Today may ara sang daw 3 tubtob 4 ka mga barangay kagawad i-check tanik karon pinangpasakaan naman sang kaso. Sino tubing kagawad at tubing nga nagkulo-konbinsi, gid abi nga, ariho, kuhain nyo lang ang 1,000, kuhanta ni, pirma lang kamo to, kay kuhanta lang niyo, muni mo na, disgrasya gid, tiara, tapos gid. Action firing line. Pagbalik na to na, drala ka mo, kay mabalik pa kami. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw Iban pa nga mga bukol-bukol. No? Ari ng sabat diri, awaning Xanton Plus Herbal Capsule nga puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ano, ginapakupos niya ang mga ano man dira nga makitaan nga ko kagahulubag sa lawas ninyo. Kangay isang mga arthritis, mga kaksyon, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Kag giniti na pamatud-anay ni sa mga siyentipiko. Para kamo dira makapamatud man, magamit nan sa Xanton Plus Herbal Capsule.
Aksyon Brian Gordon. Aksyon Firing Line. Sige, no? May gabi lang nag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad ang mga Robles family dira sa Barangay Estefania. And nag-monitor man kuno sini matiniyon si Tatay Iser, Liumar, Andy kag Arvin o kon Ervin sa sini matiniyon nga naga-shot mga kaksyon. May gabi man sa mga utod na ton nga nakatutok naman, no? Monitor ko sa imo, interview kag side ni Mayor Zyko. Believe ko, explanation ni Mayor Zyko, Action Bry, taligid lang. Si Mitoy ni from Bago City. Salamat. Good evening, Action Brian. Idol monitor kami sa program mo. Always sa Barangay Takuling. Salamat gin. Hindi lang magtawag ay while gabasa kita. Aha. Yung gabi Action Bry, mangkot lang ko kung wala kabaton sap wala naging chance nga makakuha. Tadiin ikaw ganit ma'am, tagadiin ka. Kay kon diri ni sa barangay Kamandag La Castellana damo gid nga wala makamatagaan ko no. Kalikituway na madalang Negros Occidental para sa ikaduha nga tranche mga aksyon sang Kwan, sang SAP diri na lang sa Bacolod. May gabi lang kay Mark Pico sa Qatar, Duha Qatar, Marilo Alunan Ruiz Araman sa Barangay Kabog, naga-monitor sinimat tiniyon mga kaksyon. Si Boy Dilakit Araman, no, naga-monitor man. Okay, sige. Okay, si unahon ko na lang patrol Action Eden, no? Kay di pwedeng kwanantong oras ta, no? Balikan tala na karon si Sir, no? Unahon kang patrol Action John Diaz sinimat tiniyon. Parte sining pag-file kaso na kadamo sa taga-Barangay Felisa nga nagahinulat subong. I don't tong ibandiri kon negative ni sa ilang paminsaron o kon positive ini. Ang pag-file sang kaso batok sa pila ka mga barangay kagawad, no? Sang Barangay Felisa Plus, iring ginapangita karon nga timbang sang Biljan National nga una siya nagpauli prior pa naman or before natabo ining nasambit iya nga pagsulod sang iya siring nga puluyan mga kaksyon. Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aring patrol, good evening Action John. Bray, manog panagtag na ikaduwa nga trans ang Social Amelioration Program akong SAP grant. Pero sa gihapon ang kadapo sang Criminal Investigation and Detection Group kung si IDG ang wala nagauntat sa pagpasaka sang kaso. Action John. Action Bray. Ang una to nga ginbusla niya da nga pinuno sang CIDG na nag-controversial ta subong controversial mangyapon pero positive ini nga pagka-controversial ni Gukotango na no. Gukotano. Ang subong saga-file kaso naligad to basta lang siyang ginfailan kaso. Okay. Election Bray sa liwat no. Nanginstaring na naman ang area ng Barangay Felisa. Matapos ang sasaning tinion ang gipasakaan na ang kaso, area man sa Gyapon sang Barangay Felisa, diri naman sa surat sang Bacolod Action Bray, may angot sa Gyapon kaso sang Social Amelioration Program. Sa akong nga paghangop sang Facts Action Bray nga ginpasa sa aton kay actually ginapadala ni sa aton mismo ni Police Chief Master Sergeant Amiro Gukotano before pa man sila nga magbatsi subong kay hindi na naton siya makontaka kay may ginakasa sila nga operation. So kung aton lang taon makakson base na dumduman nyo ba nagtrending to lang nga video ng Ligat Action Brian ini isa ka barangay kagawad gusto mo pabati ko sa imong gamay lang? Pwede Action Brian, no? Background no ato matag para mati, no? Sige, tira lang anay kay pangitaon ko ni sa akon. Gin padala man ni sa akon mo. Go ahead Action John. Action Brian, ini kaso nga ini may kaangtanan sa reklamo sang isa ka pumuluyo sang Barangay Felisa. Action illegal of course ang iya edad. Nagpabot sa Action Brian nga sa ang kwalipikado nga makabaton kung tani isang 6,000 pesos nga ayuda sa alom sang SAPA grant o kung Social Amelioration Program ng gobyerno. Nakapirma na ini siya sang SACA form of course ang iya pagsalig sa iya kwalipikado gid kay sa estado sa iya pagpabuhi kinanglanon gid Action Bray labi na sa tion sang krisis nga ginapangutubang ining COVID-19. Galing lang kay napabutsag sining tagreklamo nga do wala nagsantuanay ang ayo abi sa nga barangay kagawad ila ka mga liaisons officer or abig tiglawas sang barangay
sa ila ginayo kag sa iya diri parindugan. Anong ayo action bray? Nagtrending yun nga video amo ni ang isa ka barangay kagawad nga naghambal na kung pwede ang 1,000 ka pesos once mabato na sa mga recipient ibalik ini sa barangay treasury kay para ipanagtag sa iba naman nga wala makabaton. Action dyan, kapabati ko ni gamay lang wa para at least mayara pag intablas ang ipabati sa publiko bla sa sinireklamo nga ini. Action dyan. Balak sa braya. Aryo. Nan. Ay suliton ko lang hambal niya, kuaan ko 1,000 ang 6,000 nyo, kadto kamos barangay, pirma kamo to, kay kung pangitaan kami isang DSWD, pakita namon nga intact nga 6,000 hatag namon sa inyo, pero nagpirma kamo nga nag-donate kamo 1,000. Action dyan, go ahead. Action Bray, amo ang amo man din ang ginplastar sang tagreklamo sa iyang facts of the case kag affidavit naging pasar sa City Prosecutor's Office ang Hall of Justice mismo sa sunod sang Bacolod. Damo na kuno natabo nga ginhatagin na pabalusa nga kung naiuga ano kung kwaon ang 1,000 ka pesos ay 6,000 pesos ka mabato niya tay dalom sang subsidy action by kung mahatag sa iban. Paglambot sang adlaw sang Abril 22, 2020, sanggin patigayon na ang pagpanagtag sang SAP Aksumbray sa Barangay Felisa ang 6,000 pesos nga sapya gwa sapsapa. Kay wala yung kuno nabaton Aksumbray, kay wala sa ang iyang ngalan wala na sa master list tang mga mahimo makabaton sining ayuda. Pero nagpasugot siya sa 1,000 kun waay. Waay Aksumbray. That's why way sa kabaton kay nagpasugot. Okay, do amo nang iligasyon. Susko. Ang natabo dere, ang iyagin butang nga and denying his tax application for final processing, ibangod ini nagpamalibad sa demand sa mga respondent nga magdidak o kung nagbuhin sa 1,000 ka pesos sa 6,000 pesos nga subsidy nga pending pa ang distribution. Nga konseriin ang iyang ngalan nagsumbay kung tayo dapat aragid kay taganay ang una kag isa sa mga una nga gingadtuan kaysa ang ginaligar kwalipikado gid. Ang mga ginpasakaan sang kaso sang tapos ang Criminal Investigation and Detection Group CIDG Bacolod Aksumbray amo ni si Barangay Kagawad incumbent ni Honorable Joji Agbas. Ang ginpabati ko yato tingog action na dyan ha? Yes, yato action by tingog no. And then ang tatlo ka mga barangay liaisons nga Sanday Marisa Senarillos, Sheila Hiponia kag Beverly Bayot. So apat na ka mga persona kag tatlo gid ka mga kaso ang kin-fire sa CIDG sa ila. Klarohon talang isa ka barangay kagawad si Agbas kag ang tatlo ka mga liaison officers. Yes, action right. Okay, Ang kaso ginpasaka paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kuna Republic Act 3019. So tika bugat nga kaso Anti-Graft and Corrupt. Yes, corruption ang ikaduha is Republic Act 6713. Ang aksyon dyan, magambal kita korupsyon sa pinaka-layman's term, bala sa aton nga Ilonggo, aksyon dyan, pangawat Pangawat, do man ang graft, of course, dugin mo drabi para mga kwarta, corrupt, mo na, although wala kita nag-husga na sa ila, ti araman niya sa judge, pero ang aton interpretation sang corrupt nga ginatawagan mo na Aksumbray, no? Ti kaso niya ang i-file sa ila, ti i-hearing pa man ini. Pero, initanan, iagi pa ni sa korte, ha? Nag-serve pa ni sa lagyapon nga mga inosente, ha? Ining mga ginapang reklamo. Amo nagklarohon taksyon dyan. Yes, Aksumbray. May due process, no? Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, amo ni Republic Act 6713, kagang Republic Act 11469, amo ni Bayanihan Trail as One Act, amo ni may angot sa ayuda nga ginapanagtag sa idalom sa Social Amelioration Program. Gininagaw ni nila file tak na 1:30 sining hapon sang katapos ang Criminal Investigation and Detection Group Aksumbray dama mismo sa may seat
ang Hall of Justice dari naman sa may syudad sang Bacolod. Balikan natin sa Barangay Felisa, damo-damo naman dra ang napasakaan sa nagakaigo ang kaso kag sa ibang pagit nga mga barangay dari man sa syudad sang Bacolod kaga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon dahil may angot sa gihapon tagtaga na isining Social Amelioration Program. Sa piyak kabahin, katuang ko walang kaso nga robbery. Ato ang nagluntad lang ang pagpangawat sa action dyan. Ano to isa? Beverly Bayot, no? Yes. I-check ta niya. Bikiti daw, ano ni siya man daw, ang bana niya sini, nakakuha man sa ismil, ti ara ka sa barangay, job order sa syudad ini siya. I-check ta ni be? Yes, may ari din nga na. Action ba napasa ko, I think, kay Action LA. Ina-play sa aton nga Facebook Live. Arada nga lang nila, no, kag affidavit, kay para di makita na lang nila affidavit of complaint, kag ang facts of the case Action Bray, no? Ay para mabalaan nila, no? So, umutong apat ka mga ngalan kita na. Sige. May bago naman nga development. Pila na ni action dyan, halin sa kay Kapitan Harden, gani, ikatatlo na ni nga pag-file kaso, no? Katatlo na ni Action Bray. This time, I think, solo complainant ni siya, complainant witness si. Amo gini siya nakauyat sang video nga ini, kag way man katilaw. Doon mo ni Action Bray. Ti sadya, gini ka nag-viral din sa Facebook mo. Yes. Tiyan mo na yung hambal na ito, Black Sean dyan, I'm sorry, hindi ito ka-proceed, daligid lang, no? Aba na yung hambal na ito, kung ikaw, public official, nagdaog ka, elected official, ikaw, may mga similar ka mo na action dyan sa DILG mo. Kay titanan nga mga public officials na ton under ina sa DILG. So, seminaron tanis na subong nga gabi, may mga seminar ka mo da kung paano nyo tipigan, una-una, ang inyo sini, nga poder bilang elected official sang anuman nga poder sa gobyerno. Action Firing Line. Amo lang nakasimple mo ang DILG naghambal sa tipigan nyo nga ginbuto kamo sa tawo, nga ginpapungko kamo dira agud magserbe kag sulugoon. Hindi man literal sulugoon nga ginasugo kada manilhig. Action Firing Line. Kundi sulugoon kada iya sa tanan nga pagdihon sang mga pagbulig sa publiko mangin kun sa mga kon pa daw kamo yang ginbutang dira agud nga madihon ang mga proyekto tanan-tanan amuni amuna. Ang DILG naghambal man, hindi nyo paglaktan sang tinunto, kaangay sang pagpanghilabot sang kwarta sang gobyerno nga tax ina sa tao, kahapos-hapos insindihon. Action Firing Line. Kung ano ang nangin gusto sa gobyerno para sa publiko, hindi paghilabtan. Ti budlay gina insindihon. Amo lang na simple lang. Ikaw yan nagsagi ka tuya ka wakak-wakak nga tagaan ka sa ismil, buhinan ta 1,000, kihatag ta sa ito kuno sang amo sini. Pirma ka kay kung pangitaan kami sang DSWD na pakita namon nga nabato nyo gid intact 1,000 din mo ni nga mga lines pinangpudyot ay na sa sitwasyon nga ini. Action Firing Line. Klaron ta pagid nga actually inihilap na wala gina sila dayon. Galing kay natabo lang wala gid kabaton sa ang tagreklamo nga ini. Kaya mo nang nagreklamo na lang gid siya. Mo na nagreklamo na lang gid sa kaya ang ginalantaw nila nga rason kay given ang facts of the case pakita nga ang rason ko nga wala na sa nadala sa master list kay kulong taon pa-survey na siya kag tipigado gid man siya. Kag beneficiaryo gid siya dapat sa 6,000 nga ini. Tapos wala sa nadala. So ginalantaw diri mahimo amo to ang ebidensya na ginaligay ang ginaayo sila may angot sa 1,000. Amo na action ba nang ginapaagi man nila para mag-file sang nagakigong kaso may nakitaan sila nga probable cause. Amo na subong ang mga public officials naton basta nagatrabaho sa gobyerno, hindi niya pagparihuson sa to mga 1980s, 1970s. Ang mga bagay-bagay blang nga wala pa sa mga video action dyan kay subong kibot ka lang nagwa na itsura mo. Sobra pa na dan sa ebidensya. Kita nga ari sa radio ganyan ka trabaho, media kita. Kung isa ginatun anta pa kung inibla ipagwa tani sa ire, ipagwa tani sa akwan. Kung iban nga tao makakuha ultimo civilian tapos sa gida kay wala na may ethical standard makapost lang na sila kag makapahuyan ka disgrasya ka action dyan. Tapos sila personal account nila wala magina proteksyonan bilang credibility, identity nila. Correct gina. Nila na opinion mo. Suliton ta kita diri nga taga media kakwa ta video ginahalungan ta pa na kung wala labot kun live abe pero kun ini mga recorded videos naton kag mga interviews ginatun-an ta para kung inibla ayo ini makapaguba ini makadisgrasya sa station naton din lang mas okay pagidiri no kung magati ginapaagi sa usto nga proseso
Pero kung maka-video da sinyo kaangay siniho nga on the spot iniya, do show to edit blang kung anong giho mo na tanan, keyboard ka lang paggwa sa social media, carbon copy gid ang ginhimo na tanan ti disgrasya kagid hindi ka gidyak baliban action diyan. Okay, di sila na sabi ko mag-post ina, why na kapili bla ginagamit. Na vocal ginaya kung gusto kanila pangalanan online yung pangalanan. Disgrasya. Disgrasya kada mo na nga halong gid hindi lang kay mga public officials, halos kita tanan-tanan mo nang hambal kagid halong gid kay pwede kagid ya ibutang dira sa social media. Pinaklaan yan kagid mong. Uy, ano yung mako mo ang ginplay ko to bago lang do, lawig-lawig pila ka minutos to nga grabing convince ni Barangay Kagawad Agbas. Pero kabalo kita, dipinsahan niya ni si affidavit niya kung anong nakwandira, kabalo kita may ari man siya sang rason sini, no? Yun mo na bla, pila nakalibo nakakita, kag ay na blang public trial nga ginatawag, impas kag action dyan. Gani, online pa kadaan. Ikaw nga na yung dula, delete mo na, pero iba may nakasave na na. Oo, ibang inahimo pa ni Kalingawan si Limnan garin mo. Amo na, no, ikawan gid sakso. Pero anyway, ito mo na dapat, sa iwa yung may magsunod, why na may magano, may second trans pa. Sa Japo ni ba, si may second trans, pag iblang kang ibang daw, ay nagrodalato sa dugang to. Bati kalulu, ay ginintag reklamo, okay, tani, dalang bakulod, di bla? Dalang bakulod. Hitit na another 6,000 naman tani, tinan mo na, Kron? Ganit, basic lang kung madala to sa waitlisted law. Abot ko na to so sa 15,000 to nga lista. Kung mag-waitlisted ka, na-fire mo ng cash. Basibla subject, hindi ka na guro ka baton, kaya reklamador ka, ano mo na? Waitlisted ka tani, be? Oo, galing kaya nagreklamo, kaman kaya kagid ka baton mo, bisan nga beneficiaryo ka, basi maduble pag ining baton niya, lang tawon tabi. Testing nga lang tawon ta gini. Oo. Sa mga cases, action dyan, no, nga gin-file sang CIDG kung iban pang ahensya sang aton otoridad. Away gidya ka i-make din taga DSSD no nginitanan under ni sila no ang mga ginapang filean kaso. Do wala kay ang matabo sini Dibre action bray. Kung nang taon na ton supposedly dapat accountable man sila. Dapat Kay sila man actually sa ilaman ang ang final say bla. DSSD, DSWD, DILG. Galing kay Tig katabo ya. Why na to ya? Galing kay Tig kon. Off na sila ya. Why na galing kay Tig ang inablang ang quote lang sa actions. Amo lang giniyang disgrasya kang gida amo na nga kon kamos barangay pinakadalom da. Careful gid kamo. Ikaw kamo gid maigoan balik. Igoan. Korosto na. Kita mo to taga Barangay Banago, ultimo nga purok president na disgrasya pa. Galing kiti inablang ng hilabot kasi hindi imo blaw. Action firing line. Instruct ka lang. At imo instruction sa kwarta ng pagambalan. Ngalong ka gidya kay Whiskey pili gidatos lang na disgrasya kada. Disgrasya kada. Hindi na imo ya mo. Ang kay Juan. Ang kay Pedro. Di mo na paghilabta na kay amo niyo, ti subong abot kung katulog pa ni sila tadlongs na. Action firing line. Wala tulog tatlo ka sampaw kaso ko madutlan ka ni disgrasya ka ni. Basang iban sini gariguro gabugtaw kag nagawakal to ang gabi nga yes judge basig hambal bla mo na basig kasabat na sa blas korte blaw. Ang kanisang Anti-Graft and Corrupt Practices Act Ay, bugat niya kaso. Bugat niya kaso may cases basig gani ang sa may ethical standard pag gini yawa nga kasi mga lutsan kabla kog elected official kaya kluluoy kag gini basig bla i-disqualify ka to hold public offices criminal administrative cases sa mga atubangon protection dyan. Criminal case ka may prisuhan ka gid. Prisuhan ka gid ya. May piyansa ka ba dati kung may harap piyansa. Tapos administrative tugangan pagiti double dead gawa mo na karon. Tapos orderan ka bisang korte nga hindi ka na gid ka hold ini public office pila kadlaw abi ti mano ka mangguna kaday. Action firing line. Disqualification. Anong tawag sila gani? Perpetual disqualification sa isa ka public official abi. Bisan anong dalaganan mo hindi ka na pwede kay amo kaniho kawkawan ka. Piling ka na ng guro ka tayo, ngawat na ako mga milyones. Tuod no? Kung ngawat ka na ginman, para yun na sa mga kilala, tayo sa mga dog habot, ginchan nila, amo na lang natani. Action firing line. At least kung wadakpan niya, may pundok na ya. Galing kiti ko na mumulibok mo ko todo ko nandun mo magsala-sala ka lang di gamay. Size mil lang ni. Size mil na. Pero ang halits ni. Bilog. Sinang bilog nga pamilya, subong, binasulay imo, di hamak pro. Pero tamo na nina file ang case DJ Bacolod, ano
man ang ilang kamot kisa man baka mablado harabas man labot po ito mamailan. Grabe man to si taga di ini si Gukutano man. Okay, yun po tabi ko pa kulo na lang yung mamailan, yung mamailan. Puruti sa tuoy to do kadwa man to pinang failan niya kaso ho. Gani, yawan sa kalik yung di pugong-pugong ang mamailan na kaso bla. Daw ginbawi ni Sir Gukutano ang ngalan sang CIDG Bacolod no, inalsa yung liwat no. Ay di yawan masakit yung di pugbawion may sex trans kadaan. Oh. Kung hindi mga aksanan subong na sa trans black ko mag sinampaw-sampaw. Posible gid. Yawan gisa Mas mahingan aksunan niya daan timplano pa. May ulalapot daan sa SAP ni may mga ginapang dako pa man sila. Ang ako lang din nakitaan lang daw ka pobre kung kisa kay iri mga gagmay nga mga elected officials taga kadutlan gid ko kaysa. Way panis na madutlan ha klaruhon talang in file pala ning kaso. Pero kadamo sa mga barangay kapitan, kagawad, kakadutlan sang kaso. Pero kung mga kawati nga mga gobernador, vice mayor, mayor, do ka budlay gid duktan klaso aksyon dyan. Action firing line. Mautok man kasi may kabalo ka may abogado man. May abogado skilled interview ka lang gani mga abogado ya as likod ya. Ani. Diyo tayo diferensya na tuslok sa abogado ya. Action firing line. Dahil yun mga nagko, bigyan mo yung karta ka mo kaya mababalaan mga muson-muson mong. May iaway kaya sa maglabot patuya sa Korte Suprema iyang linalisay iya mo. Basta kung may kwarta ka gani nga mo na, damo muson ang abogado, mga lagko, mga politiko, yan kung may amugid man na, muson nila yung papel. Kung nagmay ate, muson nila igod ng buliing, muson. May ari panisla yung mga motion for ngayo kasang TRO. Motion for reconsideration. Oo, temporary restraining order, mamuna bla. Mamo pa na yan. Damo pa na nga pasakay kaso hasta matapos na lang ang isa ka term, tatlo ka term, hasta lang ganing ko isa doon nag-hospital na ang kaso, ara pagkabinbin pagyapon. Wala mga recount na. Hambal ni Barangay Kapitan Madilin Diaso, siya ang kay Pedro, tani kay Pedro ginaya, hi. Doon nakapoy, mang kapitan sa Bacolod, way man siya, pero lukoy makuni kay kapitan nung duman mo to nga ginpasibang doon siya. Kap, arak lang ba pinapit ako da. Gamon ito Roso. Ninay, mga bida nga kay Manino, gayo home ni susubong mo. Kap, ang barangay itini mo sa imo lang. Saan may tinda daliwat man? May araw da, may ice cream to ligad Para gali, ati mahulat-hulat lang tadi. Sige, balik na si Magsud dyan. Sa sambay, no? Gira pang itata na sa piyak kabahin, kita sa kaso naman nga nagluntad, tinalikdan nga Miyerkules ang kagahon ang pagsulod. Isa naman ka grupo sa ginaligar mga kawatan kinagsumbray. Maniga pa nakalaka sa madalagko nga mapuloy-an hindi gagmay. Nang bakod lagko gaan aton karon background ng aton nga mga tagpalamat ito mga kaakson. Sarili lang ginaangot kag dumiara kaanggid. Mga persona nga gipanulod nila nga mapuloy-an. Pinakahuling update may angot dito sa nagluntad nga robbery kag ginpatay pagidila ining isa ka Belgian national sa Sambilia ang ila subdivision barangay Villamonte sulad sang Bacolod. Kung sa hindi ang ginatudlo dari sa likod ning nagluntad nga krimen ang kagrupo Ipogon Robbery Group Action Drive. Subong nga tinion wala labot ka nagpatukod na sa isa ka special task force Nolan Saxombray, ining katapo sa Bacolod City Police Office, ako tutukan ng kaso, although may mga reaksyon naman na iban karon, kung foreigner, may special task force, pero kung drug personality, wala regular, kung drug personality, regular task force lang. Ang natabok sumbray, ay ginapangita subong ang BCPO nga posible nila makuhaan sang impormasyon. Ang ginapangita, amuning timbang sa kababahi Action Bray nga isa ka adlaw antes pa man matabo ang krimen inaligar nga inikono ang nagpauli sa ila lugar sa Banwasang Kawayan a day before, so magsiling ko na day before sang temprano sa Martes ang aga naglakat ini Action Bray kag nagpauli. Wala pa may baluan ka kapulisan kung anong rason, nagpuli lang gid sa Action Bray. Ka Miyerkules ang kagahon diri kag nagluntad ining pagpangawat sa pulian sining Belgian national na ginkilala naman aksyon na Brian kay Carl Nolan, 76 years old. Upod ang iya naman nga asawa sila man mismo nga pulian. Saan na puli connection dyan? Martes ang aga. Martes sa aga, Miyerkules ang kagahon na tabo ang insidente. Okay, aksyon dyan. Ang natabo pagdis mong aksyon Bray kay una gintawgan sa mga kapulisan ining babahi ang timbanggit mismo. Sa una nga tawagin sa bat lipot gid lamang nga mga
istoryahanay. Do wala kini pinaka mga segundo, ginpatay ang tawag action bray. Sa sunod pagkikamantanion nga sige nga ginakontak sa mga kapulisan ining numero, ining timbang wala na hindi na makontak ang number niya. Pero nagsumpay na baluan ang pinaka-exact na lugar, barangay, sining persona nga ginatudlo. Iniigisa ko no ka barangay sa nabukid kabahin sang Banwa sang Kawayan. Rason kun nga gilayon man nga nagpagig-angot sa Bacolod City Police Office Police Colonel Henry Binyas sa mga kapulisan sang Banwa sang Kawayan. Agud nga pangitaon ang ini nga persona. Kung lang taon nagsumbray, ang timba nga ini, isa pagid lamang kuno kabulan nga nagatrabaho dras pamilya Nolens. Butsalingon, hindi pagid man sa dugay. Hindi ko na mag-get sa mga kapulisan nga alagpuli siya. Is why, ang pinakatinutuyo sa Dr. Colonel Binyas, tuyag lang ilaw pamangkuton may anak ka na sa barandras palibot sa inyo lugar nga do suspitsoso na nga dudugay na nga nagbantay-bantay dira. Ano mga obserbasyon mo dira sa palibot? Klaro, hontal action dyan ang pagpangita sining timbang, hindi bot silingon nga suspect siya diri. Kundi base makuhaan pa siya sa information, amon tong mention mo bagulang, nga base may nasiplatan siya dano sa nga salakyan, nagalilida mo na be. Saksyon Bray, anong pinakatinutuyo ka polis? Kung ano nila information, base makabulig palang man bala sa investigasyon sa kapulisan ng amo sila nga kaso, kay di, sana madabulig sa balay mo, upo sila nga ratlo, upo sila ti ang pagpanumdom, kag ang pananaman sa mga kapulisan, nga ang ini nga krimen, ginplano, di ka magsiling ginplano, but sige naman manana da palibot, ginalibot-libutan ang darabi ka mga suspect, ka mga kawatan, masami, nga paano na balaan nila nga mag-ito ang tupad balay, damo na mga sitwasyon ng sombray. Ang ginasigi nila pangita, ining timbang nga babae, action bray, na timera naman naragway ang aton nga mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Pero wala din ginadula ni BCPO City Director Police Colonel Henry Binyas nga base inside job ang natabo action bray. That's why, una nga panagupnop na tondo, niblang daw kahapos magsulod, may ideya ko din ang exit, din ang entrance action dyan. Yes, amo na ang iyaman kinalantaw. Rambal din sa Binyas, ongoing pa ang mas maidid ng investigation. Subong yara na sa kamot sa Special Task Force, Nolens, naging tukod sang BCPO. Isang update anong sitwasyon sa timbang ato pamatian si Police Colonel Henry Binyas. Panamon, gina-imbisigahan. Reportedly, a day before sang natabo, nag-puli siya. Then, hindi na siya subong makontak. Ginapalocate ko karon sa Kawayan Police. Wala siya dito sa balay nila. Kay taga-Kawayan siya ang ilang timbang, sir? Yes, sir. Lalaki, sir? Paimbisigahan ko ang circumstansya sina. Lalaki siya, sir, or babae? Daw medyo maka-offend man, pero off the record lang. Tumbuyon ko na siya, pero may anak. Okay. So, sir, amo na ginalantaw, sir, gina-check nyo subong ang iyang location, kay kung probable, pwede ka mo makakuha pa information sa iya, or makonsider siya, sir, first. Gina-panaton siya. Misigahan naton, mangkuton naton. And, basi kung may nabalaan siya, muna ang ginakuha naton, dira. Pero ang ginakuha nga, quite siya sa investigation. Sir, kung mag-amo ni sir, kung lang taon nyo, sir, hindi makonsider siya yan inside job? Hindi pa kita ka-conclude Pero ang mga ninas pagkakaroon, although nga may persons of interest na kita, may suspect na kita, pero gusto gid natin makita ang whole picture so, that is why gina-edit natin ang pag-imbisiga. Sir, gina-try naman siya contact, sir, no? Through phone? Yes, so, primero nagsabat siya. Okay. Then, mga succeeding calls, wala na. Hindi siya mag-contact. Then, ipakatuan ko sa Chief of Police sa Kawayan. Wala na siya dito. Allegedly, may bakal, pero wala siya nakabalik na dito. Okay. Sir, may idea ka, sir? Haubin pag sir, no? Bukid. Bukid. Sir, may idea ka, sir, kung pila na siya katuweg nga brother as sa Belgian National? May 1 month pa lang ko, no? Tapos sa Galinsa. Anong rason ko na, sir, nga na Galinsa, sir? Hindi man nga galin, nagpuli ko, no? Nagpuli lang siya. So, subong amo na, sir, ang isa sa mga ginatutukan, though may ara naman task force, sir, no? May natukod naman ka mga task force, sir, para dere.
Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sir, kung ano man ang Colonel Henry Binyas, ang Action dyan? City Director, yes? Hindi pwede ma-divulge ngalan nyo sinino? Hindi, Action Bray. Kay ti, kung i-divulge mo ngalan niya para ma-alarm mablang publiko da nga, oy, ikaw ni galing mention basi pwede na pa dalas pulis to, damo na bla? Amo na ganigin na ba ko kay Police Major Luel Garinganao, ang hepe sa kawayan PNP. So, ang pagpatag ni Police Major Garinganao, ang balik kay base bla ko nung mabalikan ang polis. Kung wala kay labtanan ng persona, ang mapalayag ang iyangalan, base bla ko no balikan nga damage to personal or personal attack or adjust vexation. Muna rason kung nga ginaobra na ng ka-police is sila naging nagapangita pamaagi, nag-coordinate sila sa mga barangay, kagara sa opisyalis ng barangay mismo, sa area dara sa barangay Basaka. Galing kay ti, may ara gid man siya sang connection gid sa mga pamilya sining ining Belgian mo kay ti dira siya naghalin mo. Hindi mo na pwede mabaso lang pulis kun mangunsiho siya kay do ka timely bala sa mga panahon action dyan? Muna ganigin ko nangkot kayo nagsumbay kay Sir Garinganao, kaya wala ginatag ang ngalan even kay Colonel Binyas, bala for investigation, so temporarily, ara pa man sa ila ko nakamot nga gasigil pa, ang pagpangita sa ng persona, hindi lang nila pag-i-divulge. Ang aton na naman diri, kung ikaw inday nga nagapamati kasubong kag ikaw ang ginatumod sang police abi, kagin tawgan ka naging off mo, ano bing rason kung nga di ka mag-istorya sang polis? Kung wala ka man ng ideya, inosente, kasi ni why not nga magpadulong ka sa polis kag i-lodge mo kagalingon mo para ti actually, subong nangin kwani siya mangin person of interest action dyan. Yes. Kung hindi pa kita magpakita action, Bray, ang matabo sinak persons of interest gid siya. Kung sakto tambal mo, kung wala ka naman da ibang maginatago, i-subject mo na lang self mo Kag isa pang polis umangkot mala niya sa imo, Mo to, sakto to pagpatag kaina, ang ubrang ka polis sa mga ilan silang information. Kag kondo ba ginatago kada, may posible iya nga mangin guilty ka. Amo na ang matabo. Subong, ang natabo sinidere, pag-coordinate ni Police Colonel Henry Binyas, kay Police Major Garinganao, gilayon nga nag-akto ang kapulisan sa Kawayan. Nakabaton sila sa information gikan sa ilang reliable informant nga nasiplatan sa proper sang banwasang Kawayan ining babae action, Bray. Gilayon nga gilibot, gulpi ko no, wala na to nakitaan sa area, ingkatuan gid mismo ang puloy-an sining babae. Kadto dito sa puloy-an sining babae, in-check nila, wala to galikuno yan nakapauli sa lugar. Ining babae action, Bray. Ang pamangkot sa bungsang pulis, diin siya nagkadto kaya ang rason niya sa pamilya dari ni Nolens, mapuli digto, napuli lang diretso sa ila lugar. So gamay na nga palamangkotano nagsyon dyan. Yes, isa yung nakapamangkotano nagsumbray. Na gin-check sa ila lugar, wala siya gali kapuli. Hindi yan sa gali nagtiner, kaya may bata, sa mong puli ka, diretso ka gito na sa inyong lugar. Amo na ang gina-check sa bungsang kapulisana. Ano si Police Major Luel Garinganao? Kung din ka puli ilang timbang sang biktima sang representative Bacolod. So, sang pag-check namin dito, wala dito ka puli ang timbang. Okay. Pero naspatan siya sa Panwa, sa Kawayan, at hindi, rason niya is nga magpati-istibagyo siya tungod may ang na siya man. Pero sang gintry naman siya nga makita, gipangita kag wala siya makita at nga pag-agad katuan naman sa ilabalay. Negative siya nakapuri dito. Okay. So, ang barangay official sa barangay Basak, mutugin mapakos niya Drusila, kaya kung magpuli siya, ipabalo ginari katuan naman para sa kung anong kaangkanan niya sa kaso kung basta minabanan siya ang pagpatay sa ano niya. Okay. Sir, siya ni nga person, yung sir dala sa Kawayan, may mga record na siya, sir? Ining timbang, di ba sir, sa inyo, dala sa police, may record na siya? Record? Oo. Record ba or any? Wala siya record di sa amon, wala siya record. Okay. Sir, ining... Wala siya record sa amon. Sir, ining barangay Basak, ng ano na siya, ng bukid na nga portion? Bukid ni siya kayo. Bali, in between na siya sang Banwasang Kantumi ka Banwasang Kawayan.
Bukid nagigali digto, taklado na. Oo, bukid na siya. Oo. Sir, may idea? Distansya mo ulit sa police station, mga 30 kilometers. Okay. Sir, off the record lang, sir, ng ano ngalan niya na? Luwel Garinganao. Sige, para maidogang ka replay karon sa Night Patrol Action dyan. Ang ato lang naman diri, iniblang ining babae ko nagamonitor, gimana masyari, man na siya sa Bacolod Action dyan. Pwede siya di kasaka sa Action Radio, kag idulong tayo sa polis. Animan? Nakiti, though, napabutsag, naging man ka pulis isa sa ginalantaw, kag ginagpaggustruyag, pangayuan na impormasyon, kasi pala makabulig sa investigasyon. Correct na. Amo nang tinutuyog kapulisan ng Sumbray. Base makabulig siya or kung may kilabay ideya pagid siya abi or base kabahin man siya abi sa grupo nga ato kag kun ikaw malang mismo makasulbar sini pwede kag hindi kun nagbulig ka man ito di manaog-naugan ka subok sa hindi ka man niya aksyon dyan makapanago mintras buhi aksyon dyan mo. Ani man? Subong pagig nga political got na gido ang operation nila. Di magsiling ka special task force lang taon na ito, di basta-basta Amo lang ginayang natutukan nila wala na sang iban pa. Wala na sang iban pa. Ang lain dali kay Patinopo, gali tagbulig na ini. Ti kayo daw taga Gua Negros gilining bayi mo, Kawayan. Kawayan ni sila. Nagmando, naging man niya si Police Colonel Juan Romy Palgig sa tanang mga police stations kay monitor ning grupo ngini. Amo pagid na. Lain ba tistingan pagid ang kabagsik kag ang skills diri ni Colonel Palge. Ati BCPO kag Nopo nga nagapatutok sa ning kaso. Kung ining babae sigurong timbang kido lagi na pa subong kun may mo ti pwede sila kapalapit sa mga kapulisan, ano? Hindi tayo matutsakto ang Balmok Sumblay, tapos nagsuradyo, kasi gusto yung magpabulig. Tamang indoors. So far mo ng pinakauli nga update, development, ginatutukan sa gihapon sa atod ng mga kapulisan. Kung miyara, na nakapamatibagid man, ining ang timbang. Are action dyan? Yes. Nakabaton ko di info, ibutang ko rin sa GC naton, basahon tanido, bako ding info regarding sinection dyan? Sa Action Bright, Una, ang pinakauling update, I think padala nga kapabulong sa gihapon ng asawa yung napatay nga si Carl Nolens Action Bragan. Also sa gihapon sa Action Radio Bacolod ang hininga kaso for the further update, standby lang sa News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Nagtagigan sa bato ng taglibot sa Bacolod Action Sunday. Aso na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang importante din polis nato na mat-amat nga may mga tao nga pwede nila kantuan, Sa mo sining nga panahon, subong ang mga nag-a-apply, may piktuhan naman Action Oliver, nibla mga utod nga gusto magpa-made sa Bacolod, halin sa bukid-bukid, mapiktuhan pangitaan naman isa sa mga barangay clearance na naman, kompleto nga address, muna, ay, sus ko nga halit Action Firing Line. Balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. And Dr. Al. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-anom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-pito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginaigamyo ang mga aksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ug mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nag-playline. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sa sinibat na mga panahon mga ka-aksyon, itig daw ang balatian naton sa palibot naton subong na kadamo na gid. Dapat ugalion naton nga paggamit sa mga metodo subong nga mga bago, ano? Ilabiragid ko may nagasoprer ka sang diabetes mga ka-aksyon. Yari ng DTX 500 kime tatlo ini ka anti-diabetic properties. Charentin nga nagapanubo sang glucose visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar kag polypeptide nga kaangay iya sang epekto sang insulin mga ka-aksyon. Para man ini makompleto management sang imo sining liver detox mag DTX 500 man. Kini may sa detoxifying compounds nagatinlo iya sang dugo kag atay. Inamayara sang mga ingrediente, phytochemicals, ka mga antioxidants pangontra iya sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para man sa healthy dira nga liver ninyo, make sure nga stay active, healthy and fit, mag DTX 500 na. Action Firing Line. May naga-chat diri sa ato man pala pinalagpat na yang pulis base iya nagupod to sa lalaki mo nang wala ka pauli sa ila kung hindi gali makontak kag kung nagpuli gali kagin kawatan ang amoya na mo na hindi man na bali ang pulisya may mga ginahimo na sila nga tikang para maidiyahan may makuha sila nga information dito di ba nabot silingon nga suspect ato siya way pa na naghambal ang pulis nga suspect ato siya Evergreen Herbal Capsule da mga ka-aksyon sini Matrion kay nga ginabalanse niya dra ang mga nagasululobra nga sugar sobra nga kolesterol, ang uric acid mo dira, asin, araman ang tambok mo, creatinine, constipation, kag iban pa. Kaya ni siya marasang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, may araman sang magnesium, calcium, kag zinc, ang Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon. Kaya nga, mayara inisang pito kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Iring quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center mga ka-aksyon nga mabakal sa bisan din lang nga mga butika. Action Firing Line. Kanamo pagitani sa mga balita naton galing kitilang alang na ungot kita dito sa Bilja National plus man mga ka-aksyon sining pag-file sang kaso man sa taga Barangay Felisa nga Kagawan. Upod sa Bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, upod man Action El Rey Dutilios, back up naton karon sa mga gabi, no? Action Eden Aboso kag sa News Center man. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hirabia. Kag inyo naman nabatian isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat kin. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.